Estudyante ka bala? Are you a student? Estudyante ka bala? Asul bala ang langit? Asul bala ang langit? Is the sky blue? Asul bala ang langit? Nagustuhan mo bala ang kape? Do you like the coffee or do you like coffee? Nagustuhan mo bala ang kape? Tulog bala ang kuring? Is the cat sleeping? Tulog bala ang kuring? Mag-abyan bala kita? Are we friends? Mag-abyan bala kita? Nagaulan bala sagwa? Is it raining outside? Nagaulan bala sagwa? Kabalo ka bala maglangoy? Can you swim? Kabalo ka bala maglangoy? Manamit bala ang pagkaon? Is the food delicious? Manamit bala ang pagkaon? Nagapuyo ka bala diri? Do you live here? Nagapuyo ka bala diri? John bala ang imo ngalan? Is your name John? John bala ang imo ngalan? Gutom ka bala? Are you hungry? Gutom ka bala? Bukas bala ang puwertahan? Is the door open? Bukas bala ang puwertahan? May ido ka bala? Do you have a dog? May ido ka bala? Maayo bala ang pamatsyag mo? Are you feeling well? Maayo bala ang pamatsyag mo? Martes bala subong? Is today Tuesday? Martes bala subong? Natapos mo na bala ang imo obra? Did you finish your work? Natapos mo na bala ang imo obra? Ara bala sa lamesa ang libro? Is the book on the table? Ara bala sa lamesa ang libro? Makahambal ka bala sang Ingles? Do you speak English? Makahambal ka bala sang Ingles? Amo bala ini ang imo cellphone? Is this your phone? Ini bala ang imo cellphone? Kapoy ka na bala? Are you tired? Kapoy ka na bala?